Nagpositibo sa drug test ang duha ka taxi drivers sa ginpatigayon nga Oplan Harabas ang Land Transportation Office 6 kag Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA 6 sa Dumanggasa Port kahapon nga adlaw Miyerkules sa Abril 1. Ini ang nagdugang sa 8 ka drivers nga una na nga nagpositibo sa drug test sa mga terminal nga una na nga ginbisita sang PDEA kag LTO kung sa diin 5 diri ang tricycle drivers, duhang taxi drivers kag isa ka driver sang public utility jeepney. Kag ini silang paidalom na sa confirmatory test kag lunsay positibo man ang resulta. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Gaudioso Hedospan II, Regional Director sang LTO-6, iyagin pahayag nga humalin sang Lunes sa Santo, Marso 30, 2026 sa may-ara na sang 1,422 ka mga specimen ang ginpaidalom sa drug test halin sa mga terminal sang probinsya sang Antique, Sara, Rojas kag Guimaras. Ini nga numero ang naglapaw na sa target sang opisina apang magapadayon pa bangod may mga alkalde nga request sa ila opisina nga magpatigayon sang drug test sa mga drivers. Nagapangabay man ang opisina sang Land Transportation Region 6 sa Association of Taxi Operators in Panay nga dapat nga maghimo sila sang nagakaigo nga tikang bangod sa paggamit batok sa paggamit sang illegal nga droga para sa ilang mga drivers agod nga matap na ini. We will be inviting the Association of Taxi Operators in Panay, to shed light on this matter. Kag mga bayman kami to police their own ranks. Maybe masuggest kami nga they conduct a drug testing sa ila mismo nga mga drivers na sa ila nga mga companies para nga ma-weed out na nila nga daan ang mga drug using drivers nila. Kaya it will reflect on the management o kung madamo madakpan sa PDEA. At namon, ang mga drivers na food abuse.